Mark 8:36. For what shall it profit a man if he shall gain the world and lose his soul? Bisan ano ka pa kasikat o manggaran ka pa sa kalibutan, mag-aabot ang adlaw nga imo inatanan igabilin diri sa kalibutan. Ang kwarta magapabilin sa bangko. Ang mga mansyon angkunon sang iban. Ang mga tropeyo kag pagpasidungog kapulan sang gapon. Mangin ang ngalan nga ginakilala ang amat-amat nga malimtan. May mga tao nga nagalagas sang success, fame kag recognition, pero ila nalipatan ang para sa ila kalag. Mas ginapreparahan pa nato ng aton futuro sa kalibutan, pero aton nalingan ang para sa gahulat nga kabuhi nga wala katapusan. Ang isa ka tinuga magaangkon sang kayuhan sa kabuhi. Mangin impluwensyado, mangin talahuron, kag ginadayaw sang tanan. Pero paano na lang kung sa ulihi malayo na gali ikaw sa Ginoo? Ang matuod nga success ang wala nagasukat sa kwarta, estado, followers kag mga dalabutan mo sa imo kabuhi, kundi sa pagpasiguro nga ang imo kabuhi ang yara sa Ginoo kag ang imo ngalan napagkit sa libro sang kabuhi. Tanan sa kalibutan temporaryo gid lamang, pero ang kabuhi nga wala katapusan kaupod ang Dios, isa ka manggad nga hindi mabakal. Gani samtang may oras pa magpanumdum nga magbalik kita sa Dios. Hindi pagyatag sa kalibutan ang mga nagakapanas kag nagatahaw nga kaugaling. Pangitaon tang Dios samtang ginatanyag pa niya ang iyaw kaugalingon sa aton. Mas maayo kung kilalahon ka sang Dios sa langit para mangin kaupod niya sang sa kilala ka sa kalibutan, pero pag-abot sa langit isarado niya sa imo ang iya ganhaan. Amen.